in Action, programa nga gindihon sang 303 Brigade para palabot sa inyo ang mga balita na hanungod sa aton Armed Forces of the Philippines. Impormasyon, accomplishment, issue, opinyon, kag serbisyo publiko. Brigade in Action, mabatian diri sa Action Radio. Okay, oras sa bugos nga Pilipinas, alas 11:04 sang aga. Welcome naman mga ka-aksyon sa aton palatuntunan subong nga aga Brigade in Action hapit sa 24. Kita sa bulan sang Abril tuig 2022 kag syempre kami ang inyong mga alagad, Sergeant Dikinya halin sa 303 Brigade. Subong man na Corporal Diaz no sang 32nd Semo. Yes, good morning sa aton mga suking ating palamati diri sa aton sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag sa tanang malabutan sa aton pagpangalagad subong nga aga. Kamusta ang inyong mga pagpanikay-sikay? Pila na lang ka mga inadlaw magasaylo naman ang aton nga kalendaryo sa bulan sang Mayo. So ang balgay nato nahalapit na gid ang panahon sang okon ang tion sang eleksyon diri sa aton pungsod Pilipinas. So ang iba nagakuan-kuan na subong nga nagaisip-isip na kung sin o mangid bala ang ila pagabutuhon, sin o gid bala ang matuod nga mga serbisyo sa mga pumuluyo, no? So ang balgay nato dapat i-analyze gid kung sin o ang tagaan sang buto naton, no? Sa mga pumuluyo kami sa Armed Forces of the Philippines, so ara kami sa national lang yang amon mga pagabuton, wala kami sa local tungod may naga-file kita sa absentee voting. So subong aga mga ka-aksyon, talakayon naton mga nakalain-lain nga issue diri sa aton sa Negros Occidental, Western Visayas nga nasakupan sang aton 3rd Infantry Division. And good morning lang sa aton amay sang probinsya kay Honorable Governor Eugenio Bong Lacson, subong man sa mga taga Capitol, mga empleyado sa Capitol. Good morning sa inyo tanan-tanan dira. By the way, sa mga nagatanaw sa aton live Facebook, good morning sa inyo tanan And good morning man sa aton amay sang Philippine Army diri sa aton sa Negros Occidental kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Sir, good morning. Sa akon man na direct officer sang CMO unit o kon CMO office kay Captain Mervin Rosal. Sir, good morning sa imo pamilya mayang agada. And sa always nagapamati partner sa amon Brigade XO kay Lieutenant Colonel Arnel Calawagan. Sir, good morning kag karon lang tong imo nga ginsugo sa ako na. Okay, sa aton man nga mga line units sa 62nd IB, no? 79th IB, 94th and 54nd subong man sa aton na 3rd Simo Battalion sa mga troopers naton. Good morning. Welcome naman sa aton nga pagpangalagad subong nga aga. Sa aton kapulisan nga subong sako man sa paghatag sang seguridad labi na gid partner, damo sila sang i-deploy nga mga tropa para sa eleksyon na May 19. May 9. Okay, partner. So diri kita sa mga issues naton. Kung sa diin ang aton nga Philippine Army, no, kag ang kapulisan subong man ang aton simbahan, no. Nagpatigayon sang isa ka meeting, no. Actually ini ang pagtililipon sang aton mga lideres sang simbahan, kapulisan kag Philippine Army ang nagpakita ini kag ginmitingan nga dapat bululigan para mahimo nga masulhay ang ginitawag naton May 9 national and local election, no. So opo dira ang aton man nga bishop sang Bacolod, no, si Most Reverend Patricio Boson, subong man ang nagkalain-lain nga bishop, no, sang ara man si Bishop Gerald Minasa, no, sang San Carlos, ara man ang mga kapulisan sa Bacolod kaya Police Colonel Tomas Joseph Martir nag-ugyon man kag syempre ang nupo, no. Amo ini nga mga ginipanghimo o kon pagtililipon sang aton mga leaders partner ang nagapakita nga kinanglan bantayan naton ang kalinong sa umalabot nga eleksyon, no? Hindi lamang ni sa side sang Philippine Army, hindi lamang sa side sang kapulisan, hindi lamang side sang simbahan, kundi sa bugos nga Pilipinhon. Tungod kiti national election Hindi lamang iniya sa diri sa aton sa Negros Occidental kundi bilog niya nga pungsod. So
ginipangabay man naton, no? Hindi lamang sa mga hambalgan naton lideres ang nagahimo sini. Ginipangabay man naton sa mga nagapadalagan, no? Mga dira sa lokal nga magiging sports lang dapat ang eleksyon, no? Wala sang patayan, wala sang inakigay. Kaya actually amo niyo, damo ko nakita partner nga daw magpinatsanay ng mga supporter. No? Kita mo? Okay. Daw magpinatsanay daw lang supporter sa hindi amo niya dapat. No, ambal ko hindi na sa amo. Suportaran niyo kung sino inyo suportaran tagsa-tagsa ka inyo sa inyo. Pagkatapos sa eleksyon, amiguhay lang kamo niya. Buhay gapon. Oh, amiguhay kamo, hindi niyo kinanglan niya pagin matchan gina. Kaya nga man, ambal ko after sina ya mabudlay ka na ba si mangita sina sila. Importante labi ng mga tapad balay rinaway, no? Please lang hindi ka mo mag-away sa inyong mga inyo ginusuportaran. Suportaran niyo lang ya kung sino inyo gusto. Basta wala lang kamo away sa tapad niyo balay partner. Okay, so tama gid na partner no nga kilanglan gid sang tanan no nga magkaisa no nga para maluntad naton ang kalinong no sa sini nga palabuton nga eleksyon. Okay. And ari partner first time diri guro sa aton sa Negros Occidental mga ka-action nga may natabo nga isaya ka K9. Oh, initawag naton military K9 dog ang gin-awardan no sang Triple M o kon Military Merit Medal nga kon sa diin natabo ini diri sa aton sa Negros Occidental. First time ni partner I think natabo diri sa aton sa probinsya nga ang ido gin-awardan naton. Actually, ang mga military dog sang Philippine Army sang K9 unit may mga ranggo ini partner. May mga ano man ni sila, may mga allowances man ni sila like Japon sa Philippine Army. Tungod ang mga ido nga train sang K9 makabulig ini during humanitarian na mission, no, labi na sa mga panahon sa pagbaha, no. Kag may ara da gani para ya sa operation nga mga ido nga may ara da sniffing dog, no, may ara isa sini diri sa Negros ang natabo ang ining si Ila, ining ido nga si Ila. Siya niya ang naka-discover sang patay nga lawas sang armado. O diri sa aton sa Negros atong natabo nga encounter. Oh. So kung wala ining ido, malamang atong patay nga lawas kung bangkay sang armado, hindi ito makita. Madunot na lang ito Madunot sa partner. nito pareha sa mga nagakaon. So si General Aribalogid ang nangamot nga mga awardan ining si Ila ining hambal nga aton na K9 dog nga manami lang makita naton nga gini-appreciate naton ining aton nga mga K9 kay ti dako ining bulig nila, no? Hambal nila ido kanisa man best friend eh. So, ipakita naton kung ano man ang ilang nabulig sa mga tao, ipakita naton nga awardan man naton sila. So, hindi lamang na partner ang ido ang gin-awardan, kundi ang tanan mga tropa, no? Labi na tong 3 at 30 ka mga tropa naton, no? Iya sang 94th, no? Iya 94th IB, iya sang 11th IB, iya sang 15th IB subong, no? Nga kon sa diin ang asod-asod nga mga encounter nga natabo diri sa aton sa Negros Occidental. Tungod man ina sa mga ginihatag information sang aton mga pumuluyo. No, kung sa diin ining hambalgan ito nga man nga damo subong encounter, nga man nga asod-asod subong encounter. Amo nang ginihambal naton permanente. Basta eksakto kag accurate ang information nga ginihatag sang aton mga pumuluyo, sigurado gid ina nga maanugin naton. Mapiso-piso kumbaga. Malabot gid naton ining mga kampo ginitaguan sang mga armado. No? So ang isa sini, no? Hindi lamang pasalamat sa mga pumuluyo nga nagatag information. Gini tagaan taman sang award ang mga tropa sang Philippine Army nga nag-upo dito o kon ara sila mismo sa area sang natabo. Kaya sila niya ang nagpuwag, sila niya ang nagpalayas sa mga armado dito sa area. Kaya kung balo ka partner subong sa panahon sa election, ining mga armado, kung sila sako man sila. Sako tiyog. Sako ila tiyog, kag sako man sila extortion. Amo ning ilang ambal nila basta may eleksyon, ang mga armado gayapa-yapa man nimo. Ang balaga yapa-yapa ti ambal padalaan ta naman ni sulat si amo ni gapadalagan ni sa sang amo ni kagawad o ano ni. Padalaan din ni sulat para may mga term no sila partner ning permit to campaign, no, permit to win. No, amo nang ila gini amo na nga nagadikit sila sa mga barangay. No, subong ang aton yung mga pumuloy pag nakita nila may armado, may mga hotline tang ginihatag mo, hotline sang brigade, hotline sang kapulisan, hotline sang batalyon.
May mga squad pa. Oo. So gini impuan la sir may ari di armado mo ni ila location. So kandakan sang community patrol sa tropa naton may engage, no? So ang isa may kalamatay, ti subo nga mga ining first quarter pila nang ang nagkalamatay, no? Sa report sang third ID mga ka-action. May ara sila 34 ka mga NPA terrorist ang na-neutralize within the first quarter sang 2022, no? So dako ina nga puntos sa aton pumuluyo, not only in the sa Philippine Army kag sa kapulisan, kundi puntos ini sa mga pumuluyo partner nga ang ila ginihatag impormasyon may mga resulta, no? May mga resulta ang ginahimo nilang action. No? So salamat gid sa mga information nga ginihatag sa pumuluyo naton. Kag hindi dapat sila ambal naton mag-untat dapat, no, sa paghatag sining mga information para makuha na gid naton matunaw na gid naton ining ginitawag naton nga ining armado o komunista diri sa atong probinsya. Kiti ang dako nga handom naton sa atong probinsya ang kalinong, no? So hindi lamang sa paghatag sa operate, no, paghatag security patrol sa atong mga pumuluyo, kundi giniingganyo taman ang nabilin pa, no, nga ngayang gusto ya mag-surrender, no? Wala niya pilitay sa army, wala niya pilitay sa government. Kita mo sa ilaya may pilitay nga hindi kaya magwa, pero sa aton sa government partner wala niya pilitay. Kung gusto mo mag-surrender, welcome ka. Pero kung gusto mo kayo makipag-away, no, sa atong gobyerno, welcome man ang gobyerno nga awayon ka. Welcome man ang atong Philippine Army nga dipinsahan ini mga pumuluyo naton partner. Okay, tama gid na partner dapat sa mga New People's Army no mintras nga wala pa kamuya no nalabot sa mga inkwentro no nga nagakartabo sa subong no mas maayo pa nga manurinder kita no kay para man ina sa inyo nga tanan no hindi man ina para sa iban nga tao kundi para gid ini sa inyo nga kung sa diin no kaupod man ninyo ang inyong mga pinalangga ninyo sa kabuhi no kay kung sigihon ninyo dira ang sige upod sa New People's Army so maparyo lang kamo to no sa isang naginlubong no kung wala to ang ido naton nga si ila no amo man ang matabo sa inyo no ilubong lang kamo sa inyo dira nga mga kaupdanan no kag bayaan. So sa pamilya na lang no sa tong napatay so condolence no kag tani ini no matapos na ining insurensiya diri sa Negros Occidental no kay tama atong hambal ni partner no sunod-sunod nga mga iningkwentro ang nagkiratabo diri sa aton no ilabi na gid dira sa may lugar partner sang Himamaylan no sunod-sunod nga mga inkwentro so pro ina nga mga inkwentro naghalin man ina nga mga impormasyon no sa aton nga mga katawhan kag ginapasalamatan ina no sang 303rd Brigade so partner. Okay, no, so amo gani nang ginihambal naton nga masakit man tan-awon, masakit man mabatian nga isa man sa mga Pilipino ang nagkalamatay. Ugaling lang may ginidipinsa ng aton armed forces ining aton mga pumuluyo. Kay nga man amo ining mga pumuluyo naton ang mga ginidaog-daog sining mga armado. Pinaagi sa extortion, pinaagi sa paghatag monthly, may monthly dues ni partner, damo ko sing nabalaan nga labi na sa mga power plant area. No, ining mga pumuluyo naton sa mga nabukid nga bahin. Ginitagaan ni nila kuan ining kuan kada bulan ining monthly dues. O ikaw dapat maghatag sa amon sang isa ka litsi nga bugas kag 5 ka pesos. O ikaw ya kay medyo may ara ka ganar-ganar pulo imo kag isa gantang bugas. May kuta May kuta na sila nga ginihimo. So amo na ka simple partner pero dako na nga pagpalupig sa aton mga pumuluyo gini kuan nila ginidaog-daog nila pinaagi sa pamahog. So kita sa Philippine Army hindi dapat matabo ni sa aton pumuluyo kita ang pumuluyo naton gani nagapaningkamot man nagahimo man pamaagi nga mapauswag ang mga pagpangabuhi sang aton mga pumuluyo. So karon kung ang aton nga gobyerno nagapaningkamot sa paghatag sang mga inadlaw-adlaw sang aton mga pumuluyo nagahimo sa mga programa nga matagaan labi na sa mga mangunguma ining pagpanghatag abono pagpanghatag binhi karon kun ang inang armado ya kun ang extortion ang gini kaluluoy to ang pinakadabis na dapat partner ang balko ginipagwa man na nila sa mga statement nila sa mga press release nila nga sila ang tig pangapin sa pumuluyo abi ining mga mangunguma naton nga may mga talam nang tagain nyo abi abono
tagain nyo man binhi, no? Tagaan nyo man suporta da sang ila kalanon samtang wala pa harvest sang pagkaon, no? Kung matuod ka mo nga para sa pumuluyo, kaya mo nang ila ginihambal mo. Pero sa nakita naton, wala pa kita nakabati nga may mangungumang nga gintagaan nila sang amo sini. Pangganit guro ara. Oh, pangwa guro sang Magluwas na lang gid sa extortion, partner. yes, oo. Lagi ang makita nila partner ha. Kung ikaw may talamnan, pag may talamnan ka, ga-direct ka da o kung gatanom ka da, agihan ka na nila. Ilista na nila sang saan nag-direct. No. Sang saan nag-direct, lista na nila sa ila to nga gahom-gahom nga notebook to. After 3 months na, dubinta diyas, o kung, I think mga sobra gatos kadlaw na antes maani ang humay, Oh. mabalaan na nila, ay, atong ginagyan to nga talamnan, nga alam nag-direct. Alaniho na ni. Bantayin nyo karon. Oh? Bantayin nyo subong nga sinimana, agihin nyo to kung gapula-pula ng humay. Pag agi na sang ilang mga ilang mga grupo man, o kung ang ilang mga masa, mambal commander, gapula na to ang humay nga ginagyan ta nagligad mga binulan. Sigurado ini nga semana, maani na to. Himo na karon ang ilad nga writer. Oh, Aryo, ikaw nga tarpulano. Tungod mapaani ka, mangayo kami party sa imo nga uma. Mangayo kami pulo ka sako. Humay. Oh, nabulad na. O ikaw papabularon. Kita mo na? Right, partner, do ang istorya ta sini gali daw ikaw paya ang ginagisa nila sa sarili mo nga mantika, no? Ginigisa kaya bisan wala mantika. No, ikaw paya ang magbulad, no? Ikaw na ang nagpaani sang pagpananom mo, ikaw lang. No, karon kay nagpatubas ka na, no? Makuha na lang sila sang tinlo nila nga parte. Yes, oo. No, grabe okay, tani ang- ko magpadala sila sako. Ang problema wala pa gid sako. Ikaw pa problema kung di nila ibutang ng imo nga ilang nga humay. Karon, tinang tani nga halimbawa na sample naton pulo ka sako para nato tani sa munog porsyento kay tinang tagyasang talamnan may mga gapamorsyento manada. So kung aryo, kung matuod sila nga gabulig si pumuloyo kag sa mangunguma, kon pag agin na tong direct in butang nila ila arma sa kilid. Kag nagbulig to direct kag nagtanom kag nagambal sa tagiya basi ko nami imo nga Tubas, mga tubas. Tagay makabida bisan pipila lang. Malipay ito ang tagiya. Oh. Di ba la? Di ba lang mga ka-action? Pero kung agihan mo lang kag lista mo lang ini. Gin-direct niya sang January. Sigurado February, Marso. Okay. Abril. Ani ni. Oh. Lakat lang na sila. Oh. Amo man na sa tubo. Tandaan mo na nila kung saan utugin tanom ang ano ganina, yung puntalo sa tubo, ano ganina, Ang patdan. patdan. Oo. Oh. Lista mo na nila. Pag siyam ka bulan, kuhaon gyapon na nila. Mapano na to? Ano na sa tubo? Patapas na. Patapas na. Oh. Kita mo? So, pamirwisyo. Ang pamirwisyo ang ginagamit, ang ginihimo sang armado. So, imbis nga mag-uswag ang aton mga pumuluyo sa pagpangabudlay sa mga kaumhan, hindi lamang sa kaumhan, kundi pati ni sa mga naganegosyo sa mga kilidalan, imbis nga pag-uswag, usmod. Karon pag-usmod, basulon nila karon. Basulon gobyerno, wala kaging tagaan sang suporta. No, pertigid gali sila partner Oo. katanda magpatiyog sa istorya, no. Yes, oo. So dapat ang aton nga mga tagpalamati, no, tandaan nyo gid ina, no, ang mga paabot, no, ni partner Dick sa inyo kay ang ina tutuod ginaya nga nagakatabo, no, sa mga kabaranggayan. No, kaya ako mismo kapila ko yan nakakita sinang mga papel na partner nga ginasulatan na nila. No, ila lang na ipagabilin, no, sa tag-iya, no, ang inang sulat, no, tapos basahon man sa tag-iya, no, ang tag-iya man partner nga permi makabaton sa extortion letter, nabalaan niya man na partner, no, kung ang ina tuod nga perma sang isa ka commander o hindi, no, kay tungod sa kadugay nila ng sige baton sa sinang extortion letter. So dapat ina siya, no, mauntat na ina, no, kay kung ang ining mga New People's Army wala na ni sila kwaon, no, nga mga pagkaon sa inyo, mapilitan na ni sila nga mag-surrender. No, samtang sila busog pa kag makakaon pa, no, masigi ni gyapon ng ila, no, nga mga buluhaton partner. So dapat tani, no, magbinuligay kita, no, kayang inyong kasundaluhan, no, hindi ni madali-dali patapos nga madula nato ng insurensiya, no, kung wala ang bulig ninyo nga mga pumuluyo. Okay. No, so tama na sa ginihambal mo partner nga kon otdo naton ang suporta sa armado, mapilitan ni sila nga manaog. Kaya mo lang na ang nagabuhi sila mo. Labi na gid ang mga commander.
kay sa tanan nga mga extortion sa damo nga na-recover sa aton Philippine Army no nga mga extortion letter kag listahan sang extortion kung halimbawa nakakuha na bala sila no sa halimbawa nakabutang da 10,000 partner ari tuod ni mga ka-action sa mga gapamati ning mga leader sa armado tuod ni para mabalaan sa inyong mga kaupdanan da no halimbawa makakuha sila 10,000 no mga alin sa mamumugon ang 80% na partner ya taguuna kung hambal para ni sa organisasyon ha ang ang 20% amon lang ni mabilin sa grupo nakalista da bulad 2 kilo kape dulce o kung ano pa pero ang bulad 2 ka klaseng bulad nga tabagak Sap-sap. 1 kilo bulad nga lokos 1 kilo 2 ka klase bulad karon man 2 ka klase bulad tungod ang bulad nga tabagak, partner, para na sa mga miyembro. O sa mga members ang ilang nga team o kon nga squad, ha? Ang bulad nga lokos para na sa commander. So, para na sa commander. Gintog yan na ni Ka Rachel, ha? oo. Isa sa question niya, nga man nga kami tabagak amon nga bulad. Nga man si commander namon to perti kananam sang lokos ito ginikaon. Abi namon para riyas ni. Mismo si Ka Rachel ang naghambal sina. Okay, ari pa. Habon. Safeguard. Kung lang niya, hindi niya commercial ha. Ini makita nato ma-recover niyo. Safeguard pulo sila. Siyam ka safeguard, no. Ang isa niya nga habon, no. Ang may isa pa kay klaseng habon, skin white. Skin white. Para kay sino skin white? Para kay commander. Okay nga man, si commander kapati soy kay man may mga babae man to sa mga miyembro. May mga target kita mo damdamo sang mga miyembro nga babae nga nagpagwa sang reklamo, nga nagsurrender, nga ginahimuslan sila sa mga commander nila. Nan, kita mo? Amo na sa hambal nila para Rias. Para Rias gani ngalan. Bulad pero lain-lain klase. Sa habon amo man, sa klase sang pagkaon amo man. Parehas pagkaon pero lain-lain. Ila to ya putanta paksiw ang sa commander Litson. Kita mo. Wala na sila ginatagaan kwarta ara sa bulsa sa commander na ang 80%. Ang 80% ara sa commander karon. Hadlok man ang miyembro mamangkot, commander din ang 80% ta. Ang gintago sa extortion gaging kwata. Ang balon niya lang na karon niya nga hindi ka mamangkot kay base madisgrasya ka. Kita mo? Okay. Amo na nga ang mga miyembro nila mahadlok manugid. Mahadlok magreklamo. Mismo sa ila may ginitawag na sila eh. May korte man sila nahadlok tungod kay Kanggaro. kanggaro. Tungod kay base kon before makalabot sa taas ang ila reklamo ato sila nagpaubos dalom duta. Amo nang ginikadlokan sa mga miyembro. Karon, aring panawagan ta. Tungod kay amo sina ang dalagan sang sitwasyon sulod sang organisasyon. Surrender ka mo. Balik ka mo sa sabakan sa gobyerno. Kay inang inyo reklamo hindi na matabo diriya sa aton sa gobyerno naton nga pangdemokrasya. May alalangay kita diriya, no? Na example sa mga pangtagaan na sang province sang mga cash assistance. Alalangay. Kung ano ang imo gindala, among ihatag sa imo. Magbitbit ka da M16, may kwarta ka. Bitbit ka sang armas mo da M14, may kwarta ka. Bitbiton mo da ang bomba, may kwarta ka. Hindi mo lang pagpalukpon kay base madisgrasya ka. Bitbita lang, no? Hindi lang i-detonate, no? Amo na sa ang aton niya nga ginibalik naton sa mainstream ang aton mga pumuluyo nga nangin biktima sang ilang nga pagpang-recruit. Karon, kung magsigi ka dira kag may kahadlo ka sa imong commander, gamiton kang gamiton, mientras tanto hasta mapatay ka na lang. Hindi mo matilawan ang ginitawag hamungaya nga pangabuhi. Hindi mo matilawan ang sakto nga pagpalangga sa imong pamilya. Kay nga man, mismo ang armado ginipalayo nila ang buot sang pamilya sa imo. Dumduman mo karon partner ang napatay nga ginlubong na lang sang tropa kag sang LGU sa oriental kag occidental. Ano tabo? Wala sang pamilya nga nagkadto. Tungod kay wala sang ang pamilya wala nakabalo maliban na to sa taga Calatrava. Kay tinabalaan nila napatay to ila pamilya dito sa south. Ang iba ang ginlubong. Ang ginlubong sa 62nd, ang ginlubong sa 94th. Alias na lang ang nabutang. Tungod kay mismo ang ngalan nimo ginitago sang armado. Mismo ikaw, mismo ang pamilya mo, ginibulag nila, kundiin ang imong nga lugar. Amo na ang armado. So karon, masugot ka ba lang ang sitwasyon mo, amo sina, ilubong ka na lang, bisan pamilya mo to, bata, utod mo, iloy, makasilip sa lungon mo, wala.
makita naton nga ang armado, no, wala sang kaayuhan kag wala sang sakto nga pagkadtuan. Wala mo sa 53 anyos partner ha. Hindi mo makita ano gid bala inyo gusto. Oh, din gid bala pakadto ang inyo pakigbato. Ano ang gusto nyo matabo? Wala. Ang ilalang na pangguba sang pusdamlag sang kabataan, pangguba sang pusdamlag sa mga pumuluyo. Oh. Karon sa Solos ng 53 anyos, mangkuton ko sila. Pila ka bilyon ang extortion ninyo diri sa pungsod Pilipinas? O either diri man lang sa Negros, sa isla sang Negros. Di nagkadto. Oh. Makita naton mga legal na nga printing ang mga kabataan eskwela sa mga US, no? Espanya. O ara man tuod sa Manila pero sa mga dalagko nga eskwelahan. Tungod amo to yung nakakamkam sa inyong mga kwarto. So mga bata ya partner sang mga tinaho ya partner sang commander sa din. Ato hindi gani kabalo magsulat ngalan. Bisan gani maguyat sang lapis do mahadlok. Oh, may experience ka na partner. Diri sa bukid sang North Negros. Ang bata pauyaton mo lapis hadlok. Wala sa experience gamit lapis mo. Anong tani? Anong ko ni sir? Amo na isulat mo. Wala niya gini tudlo sa amon sir. Mangmang kami. Inosente kamo sa bagay kaya hindi sila gusto niya pa-eskwelahon. Ang ila gusto niya partner niya, inang mga nag-eskwela na sa mga kolehiyo. Amo nang target nila nga rekruton. Kaya amo nang ila patudloon naman sa ila dito kung ma-recruit nila. Doble ang pangguba sa kabataan. So, gagakuan kita sa mga armado, labi na sa mga lideres, sa mga commanders nga nagapamati subong saton. Kay kabalogid kami gapamati kamo sa amon. Kabalogid kami. Pati ang legal nyo nagapamati sa programa naton, no. Tama na bala, no? Tama na ning propaganda ninyo. Ang aton lang dire ibase ta sa kamatuoran. Natistingan mo lang nanigulang naman kamo dira, no? Nga hindi niyo pagtistingan ang gobyerno. Nga man magsigi pagid kamo antos dira nga hindi man kamo magdaog, prangka istorya, hindi mo siguro sa mga dekada 60, 70 siguro. Kung natagaan kamo tion magdaog to tungod kay inosente pa ang taho. Dumapati pa niya sa ila. Pero sa subong nga panahon hindi na. May mga iniskwelahan ng mga kabataan. Oh. Bisan mag-survey kamo da. O himuon nyo kung ara magi kamo sa mga upland areas. Survey kamo sa pumuluyo sa barangay. 1 to 100. Mangkoton nyo kung sino ang mga bata ang gusto mag-NPE da. Sigurado ko hindi kalabot 5. Kiting gusto sa mga bata, subong gusto ko yung magmaestra, gusto ko yung magpulis, gusto ko magsiman, gusto ko magpilot. Amo na yung handom sa mga kabataan subong. So hindi ta na upangan. Pinagi sa inyong komunista nga doktrina. Ang handom sa kabataan hindi nyo pagubon. Suportaran ninyo. Hindi kay gubon nyo. Kagamiton da mapatay sa inyong nga organisasyon. So partner. Okay tama din na partner ano. So tani no ang tamaton nga mga listener no tani no ibutang niyo man sa tagipusoon nyo no ang mga ginapanghambal no ni partner Dix no kay para gid ina sa aton nga tanan-tanan. So sa mga leaderest man no suno man sa kaya partner Dix no nga nagapamati man diri sa estasyon naton. So tani no muna ning tion no nga magbag-o na kita no magbinuligay kita no parang mapakita naton sa mga katawhan no ang kalinong no kag ang pag-umwad sa aton mga lugar no kay tama man gid ina no nga hindi no kita mag-umwad no sa aton nga lugar hindi kita mag-uswag kung ara gyapon na partner ang presensya sa New People's Army no kay tungod nga wala sang mga negosyante no nga magkadto sa mga lugar naton no ilabi na gidra sa mga kabukiran nga hatag sang mga negosyo no kay tungod na hadlok no sa aton nga mga New People's Army kaya gapadulong ka pa lang no suno pa gani sa aton nga mga naobserbaran no sa mga dokumento nga nagakakuha sa kada encounter no ang ilang nga mga extortion way kapag gani dira ka tukod sa mga business nimo ara na sila dira gapabatsyag no sa mga lugar. So ang sa mga katawhan naman naton no sa kabukiran no kagang sa mga upod nila no sa New People's Army ginapabilin nila no nga maging wala kabalo o kung maging mango no ang tawo no kayang ila yang gusto nga matabo no nga pwede gyapon nila pagagamiton no ang mga kabataan sa sunod naman no pag sila pwede na isulod sa New People's Army. No kay kung ang isa ka kabata no wala sang ihibalo
So dasig na nila gyapon mainto. Mm. So kung ang mga kabataan no, may nahibalan, no, nakabalo na, may tinunan, siyempre mabudlayan sila sa pag-recruit. So amo ina partner nga hindi sila gusto no sa nga development no sa kada lugar. No ilabi na gid dira no sa mga kabukiran. No kung sa nakita ninyo no ang mga farm to market road no ginakayo sang gobyerno pero sino bala ang nagaguba sina no ang aton nga mga equipment no sa gobyerno ang iban dira ginapangsunog so wala no hindi gid sila gusto sang development sa inyong nga lugar so tani amo naman ni ang tion no nga para mapahalin ninyo ang New People's Army i-report ninyo ang mga nakita ninyo dira nga ara sila no para maaksyonan sa mga kasundaluhan dayon ninyo. Okay sa mulan to partner. Okay. So aton oras alas 11:34 commercial kita. Pagbalik naton istoryahan naman naton ini atublang ginhambit lang tagain ng ginlubong nga lawas ang armado nga wala nakilalan. So standby, magabalik kita pagkatapos lamang sa mga importante nga mga pagpanomdom. This time check is brought to you by ACS Manufacturing. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kang isang cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress. Gani, ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, aksyon! Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya kasi ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis. Nga alas 11 sang aga partner. Ano bila subong nga aton nga mga dugang nga mga issue diri sa aton nga programa? Okay, so partner, no, ato naman yung pag-istorya, no, ang aton nga Himamaylan City Local Task Force ending local communist art conflict. No, upod sa aton nga 94th okay partner, no, ato naman pag-istoryahan sa subong, no, ang aton nga Himamaylan City Local Task Force in ending local communist armed conflict, no, upod sa aton nga 94th Infantry Battalion, no, ang mga nagpatigayon, no, sang lubong, no, sang isa ka napatay, no, nga New People's Army nga ginbilin, no, sang iya nga mga kaupdanan,
no nga ginhinganlan ni sa partner no sa kaya Johnny no. Kag ini siya no natigayon gid ang iya nga lubong no sa tong Abril 17, 2022 sa partner. Amo na sang inihambal naton nga sige na buhian ta man ginang istorya nga ang ila yang paggamit sa pagpinpulo sa ilang mga kaupdanan amo kun buhi pa lang. Kung buhi pa. Once pero mapatay. Amo nang hambal ganito. Ang problema ang mga local government unit paghatag sa lungon sa pagpabalsamar, sa pagpapansyon, no? So anong nabulig nila sa ginitawag nila martir nila nga kaupdanan. Kay tikon sila ni patawgon, ang mga napatay nila nga kaupdanan la martir kuno ini. Tikon martir nga man wala nyo ginasikaso ang bangkay sa inyo kaupdanan. Kay tikon sakto kaya kung ambal nga panginbulahan ta sa ang kamatayon sa atong upod bilang martir sa pagigbato para sa atong kaupdanan. Kwaon ta na nga ang bangkay kag kita magpalubong. Pero nga man ang ginitawag yung martir pabayaan nyo landa pera sa nagakaon na kung hindi makita sa aton mga Philippine Army kag local government unit mabaho ina nga bangkay. O amo bala na ang matuod-tuod nga ginitawag nyo martir nga pabayaan nyo mismo ang pamilya wala kabalo. Ining si Johnny nga napatay partner. Wala ni kabalo pamilya sini. Kag wala ni nabalaan kun bisan apelyido wala ni nakilalaan. Abi kay kaupdanan yung mga gini sa mga commander sini. Nga nakabalo sang record sini ni Johnny. Abi hutik itong inyong pamilya, ang pamilya sini. Ang baling day si Johnny na lubong na to gali sa may mamaylan no kadtuin nyo to. Para makita nyo na bisan paano ang iyang pansyon to. O amo himuan nyo na lang at least makabulig kamo. O amo ning madamo-damo partner no sa mga nagkalamatay nga wala ginakilala. Makaluluoy no. Tungod kay mismo sila ginitago nila ilang ngalan. Amo nang matuod nga masakit no. So si General Rebalo ang nag-attribute gid sa nga victory o kon kadalagan sa nga pumuluyo. No, sa pipila ka mga encounter nga natabo kung sa diin damo sang na-captured, no, damo sang mga nag-surrender, no. Madamo sang neutralize naton nga mga miyembro sang katapo. Nga ang bargan naton hindi kinahanglan dapat mapatay ini nga mga tawo. So sa mga pumuloy gini kang congratulate man sang aton division commander kag sang aton man nga brigade commander ang ining nagahatag information sa aton no. Like example ari pagit partner sa madugay nga panahon may mga ginatindog sila nga mga organization na mga farmers association no. May mga underground ini partner no. Actually may damo ini isang member no. Pagwaan lang na nila sa isa da ka legal nila nga oy matindog kita organization. Pero ang ano sina, ang underground sina partner nakalink sa armado. No. So amo sining natabo sa inang isa grupo bla diri sa may norte ining pakigdait sa Kalambuan ako na PSK Association. No, diri sa may area sang Tubuso. Sa may area sang Bogang. Nakon sa diin nagangkon gid mismo ang leader. Ambal sir kami sang una, ambal niya. Nagahatag gid kami sang support sa armado. No? Ining si Tatay Leonilo Alquisa no. Isog sa nga nagbuhi gid sa mga tinaga nga nagahambal gahatag kami suporta sa armado sir pagkatapos ang amon harvest. Ginaangko na muna nga dati kami ukon anay kami miyembro sang armado. Nagahatag kami sang financial kung sila nagakinanglan. Nagtindog sila sang unit militia ukon YM. Pero ini wala ni sa nagmadidalagon ang gintindog nila nga YM. Tungod hambal niya kun ang amon mga kabataan ang magsaka sa kabukiran sa pagbitbit sang armas kang magbato sa atong gobyerno. Paano na lang ang amon pangabuyan? Wala na kami kabulig sa amon nga mga panimalay. Hambal niya hindi kami wala ko nahadlok hambal. Wala ko nahadlok sir kun ano man himuon nila. Basta ang importante tigulang namang gid ako. Mahatag ko lang ang matuod-tuod no nga nagakatabo kag ang kamatuoran ang mabuhi ko sa inyo kay para maintindihan man sang mga armado nga sila wala nakabulig sa amon. Ambal niya bisan patyon ko ka armado okay lang na sir. Tungod kay kami man niya ang nangabudlay sa duta namon hindi man sila. Karon kun hindi sila gusto sa kamatuoran kag ila ko nga punggan bot silingon sala gid nila. Amo na ang ginhambal ni Tatay Alquisa, ni Tatay tawag naton Leonilo. Kiti dugay na ning piski mo. Kaya nga kabalo na gid ang mga pumuloy nga ini kuan niya, ini may underground sa armado. Amo man ginitindog nila
Subong may teknik po sila partner, no? Ini lang ginitawag nila communal farm. Sa mga na member na sa mga communal farm, no, mga organization nga may communal farm. Ang ano ganang partner, ang NFSW NFSW no, sa mga NFSW member, high na lang sa inyo. Isa sa mga leader nyo sa Escalante na nogid na nga may link, may ano gid may connection ang armado nga grupo o kun ang NFSW sa armado nga grupo. Tungod gyud suporta man sila sa una. Sa una grabe ni deny nila, wala kami agakon ni organisasyon na kami sa mamamugon. Karon kay ang dati nila nga komanda, ang dati nila nga leader ang nagsugid gid mismo sa mga pulis dito sa Sagay. O ano na sila ila reaction subong wala. Tungod kay nabalaan ang kamatuoran. No? May organisasyon sa babaw nga ginipakita nga amo ni kuno legal pero may underground nga naka-link dito mismo permanente sa armado. Amo to nagatag isang suporta. Mga style pa nila may mga communal farm ko agaw duta kag communal farm. Tapos makibot ang tao nga man may mga dula nga mo nga porsyento. Mambal din tong hindi na maghahod para na sa armado. Sila na nagkuan sa aton. Kita mo imbes ma tao mareklam ha. Nahadlok. Ay, kasi kun disgrasya. Kita mo ang teknik nila. Ari sa mga kauturan naton, no? Nga masa, hindi lamang armado. Halin sa masa, supporter, armado, commander, nga ara sa organisasyon ninyo. Ang isa nyo kakaupdanan nga napilasan. Pamatigin ninyo. May isa ka mo kakaupdanan nga napilasan during isang enkwentro dito sa may Isabela. Nga ginbayaan sang inyo kaupdanan nga wala gani ken amuma mismo sang inyo mga masa. Ginpabayaan nyo. Ining si Robert Carillo Arsenio, 23 anyos alias Kits. Subong fully recovered na sa iya kapilasan tungod sang pagbulig sa iya kag pagtratar sa iya sang maayos ang aton na Philippine Army kag pagdala mismo sa iyang pagdala sa iya sa ospital. Anong hambal niya? Pagkatapos ang natabo sa amon, hambal niya. Nagapasalamat ko sa kapulisan, nagapasalamat ko sa Philippine Army nga ginbuligan nila ako. Nga biskan kaaway ang amon nga tan-aw sa mga kapulisan kag armado. Ay kapulisan kag kasundaluhan. Wala sila nagduwa-duwa sa pagbulig sa akon nga luwason ko nila sa kamatayon. Imbis nga maakig sila sa akon tungod ginituring naman sila nga kaaway, ginbuligan pa nila ako. Gindala ko sa gintagaan ko first aid, gintagaan ko first aid, gindala ko sa ospital. Sila ang nag-amuma sa akon, sila ang nagbantay sa akon, sila ang nagpakaon sa akon, sila ang nagpabisti sa akon, sila ang nagbayad sa hospital bill ko para maampawan lang ako. Amo nang ginhambal ni alias Kits. Kilala ni nila sa alias Kits no? So ambal niya, sobra nang pag-antos, no? Ambalya, sobra na akong pag-antos, galakat ko sa isa kang gabi, panago, pero hindi ko na magwantay. Sakit na gidya ako na batsagan, pilas mo. Ambalya, wala na ko yasang may kundi ginpabayaan mo ko sa mga kaupdanan ko, nga ginitanaw kung makabulig sa akon, ginpabayaan mo ko nila, dito ko karon sa ginturing kong nga kaaway, nga makabulig gali sa akon. Amo nang hambal ni Kits, no? Hambal niya, masakit sa buot, nga ang gintanaw mo gali nga utod sa pakig-away, sa pakigbisog, amo gali ang magbiya sa imo sa panahon sang ataw-ataw o kung sa panahon sang Pilanglano na kabudlay. Sang kabudlay. So ambal niya, subong ko na realize nga ang gobyerno gali ang makabulig sa aton, hindi kay ang armado. Nagbuhi pag sa istorya nga nagapanawagan sa mga ang armado nga ara pa nabilin sa kabukiran, no, nga magbalik sa sabakan tungod sang gobyerno, tungod isa siya sa mga pruweba nga hindi malain ang gobyerno. Isa ka buhi nga pamatuod nga ang makabulig gali sa aton mga pumuluyo amo ang aton mga kasundaluhan, kapulisan kag ang mga local government unit kag ang bug-os nga gobyerno sang aton pungsod Pilipinas. Amo gali na ang makabulig, hindi gali ang pakig-away. So dako ang pagpasalamat niya nga natagaan sa sang ikaduha pa nga kabuhi partner. So kita nakita naton kag nalipay kita nga natagaan naton tsansa man ang isa naton kautod. So sa mga kauturan naton nga ara pas gyapon sa kabukiran, no?
Tanawon ninyo sa mga videos, no? Pamati kamo sa mga radio, tanaw kamo sa mga TV kami panahon kamo. Kung ano bilang nangin sitwasyon na sa mga nagsurrender nyo nga mga kaupdanan. Mismo sila ang nagasaysay. Nga lain nga kabudlay ang na aguman nila dira sa kabukiran, kagupo, kagutom, pasmo, pulaw, kakapoy, kaysa nga ari sila sa gobyerno naton. When hindi na ya binutig kag hindi na ya propaganda. Ang aton lang ginipagwa naton diri ang kamatuoran nga nagakatabo sa panahon nga ang aton mga kauturan nga ara gyapon sa hublag nga nagbalik na sa sabakan sa gobyerno. Ano bala ang ilas nito sitwasyon? May pinatay blang army, may pinatay blang nga pulis sa mga nagsurrender? Wala. Mismo ang kaupdanan nyo ang nagapamatuod. Kung anhon sila nga pag-amumas ang atong gobyerno. Anhon sila nga pag-amumas ang atong na Philippine Army kag kapulisan. Kabay pa sa nagapamati sa mga commander nga nagapamati subong. Mata ka mo. Updan ninyo inyo kaupdanan. Ang isa nyo da ka anong tawag sila? Front. O kung isa nyo da ka command. Updan nyo kang magambal, surrender na lang. No? Mabalik na lang to sa gobyerno. Hindi na lang mag-term yung surrender. Kaya yung paghambal nga surrender, mahambal sila doon na perdi kami. Balik ka mo sa sabakan sa gobyerno. Okay, sigurado namon, ha? Nga mangin maayo ang pagbasdamlag nyo, kag makatulog kami sa isakto upod sa pamilya nyo. Madamo na kita sang pruiba nga ginipakita sa inyo. Nga man, hindi pagid ka mo magpati. Nga man nga padayon ka mo, nga ara sa kabukiran, sa pagpati sa ginihambal sa commander ninyo, nga mismo siya ang nagagamit sa inyo. So kabay pa nga mangin nga mangin makalapot ining atong programa sa aton mga kauturan. Kaya nga man, once hindi mag-surrender partner, ang aton Armed Forces of the Philippines subong may ginitawag nga AFP modernization. Damo na ta subong sa mga equipment nga nag-abot sa Pilipinas nga ginbakal ta sa mga ibang nasyon para pangontra naton sa terorista, no? So subong nga mga binulan nag-abot naman ang initawag naton ining autonomous truck mounted howitzer system o kon ATMOS. Ipakita naton sa sa Facebook live naton kung ano ini nga klase sang armas. Makita ni sa mga viewers naton nga kung sa din partner gin ano ko ginimo gin search ko gid. Ang iya sini malabutan. Kung isa kumbaga 105 puro naka-mount saya sa salakyan kaya pwede niya idalagan dayon. Mobile siya, mobile. Mobile. Karon nakita ko nga ang iyang maximum effective ara sa 4 kilometers air distance. So kung 40 kilometers air distance perti na kalayo. I think times 2 na saya sa kung ibase mo na sa duta. So biskan dito ka pa sa kabangkalan kag pinalukpan kita sa Bacolod labot kag yapon. Amo na yung pagagamiton sang atong gobyerno batok sa komunista kag terorista. Karon para hindi na maglupok, kag hindi na tumupa mangin na sa inyo kay parehas to sa Miagaw kag parehas sa Samar tumupa gid sa tunga-tunga. Hindi na gani makilala ang mga armado. Kung hindi ta gusto matabo diri sa aton, please lang ambal ko. Baguhan ninyo inyong nauna, balik kamo sa sabakan sa gobyerno naton. Para wala sang matabo nga malain sa inyo kag mismo sa kaupdanan niyo. Ang mga commander amo ning atong nga gini ang giniingganyo gid partner. So tama gid na partner no nga ang yabi gid man sang tanan sini partner amo ang commander. No kay kung ang commander mag-order no sa iyang mga katawhan no nga mag-surrender no o kung magbalik na sa sabakan sang gobyerno, so isa na lang partner. So ang aton man nga gobyerno no hindi na sige kung saan pa bala utay-utay no nga pagpanghatag sang bulig no sa inyo. Pero kung tanan na kamo ang magdulhog, so dasig lang ina isa lang kapag proseso tanan kamo no makabaton manggiapo no sa mga benepisyo no tani no samon ginapangabay namon no sa commander no nga paintindihon mo sang insakto ang inyong mga katawhan kag kami naman sa kasundaluhan handa no nga magbaton sa inyo kag magbulig sa inyo. Okay. Sigurado tagi na partner ang ilaya nga safety. Kung gusto ni kung buos bilog sila nga command, halimbawa 30 sila ka bilog. Itindog ibutang ta sa mga housing nga ginipatindog sa gobyerno naton o dira kamo tanan nga 30 para ululupod gyapon kamo tanan. O ara ang programa para sa inyo. Diri sa Talisay may mga housing, sa Silay may housing. Sa Ibi Magalona may housing. O kita mo, diri sa Pilisa may housing pa.
madamo nga pwede nila istaran nga iyas ang gobyerno. Ano? Ang livelihood ipalo up pagin naton nga mahatag, no? Ang cash assistance sigurado pag surrender nila. So please lang, hindi na naton pakigbatuan ang doktrina nga kabalo kitang hindi ka mo magdaog, no? So halungan naton ang kabuhi. Palanggaon naton ang pamilya naton. So wala na gid kita igo oras. No? Good morning. O sa aton mga viewers sa Facebook, si Alex Puente subong man kay Ma'am Ana Senyoro. Good morning lang da, no? Kay Ma'am Karen Palabrica Fernandez yan. Ambilya ang ginikwan ni Juma Season dapat hindi na pag ambilya magani tani no kiti para mabalan sa mga tao bilang ati ini si Juma Season amo ni ang founder sang Armado sang NPA. O, so kung sino ang kuno niya di but silingon may kuana may link gyapon, no? Balon naman ang aton mga pumuluyo. Kay Ma'am Inday Blasa, good morning. And kay Ma'am Anthony Louie Habagat may agamda. Sumong man kay Ma'am kay John Vicente and the family niya dira sa may Karabalan. Good morning sa family Vicente halin sa kay John Vicente sang Hagnaya Hamindan Kapis. So good morning mga ka-action, wala nakikita igo. Nga oras kita nakita sunod nga Domingo inyo kaupod Corporal Diaz no sang 32nd CMO. kag Sergeant Diginya halin sa 303rd Brigade. Madam mga salamat kag maayong aga sa inyo tanan.